This public service content is brought to you by Grace Pharmacy. Isa ka 73 anyos nga Iloy ang nagapaninguha agod nga buhion ang iya 32 anyos nga anak nga lalaki nga isa ka person with disability. Kabulig niya nga nagaalalay siya ang mga kiingod balay nga mga Iloy man. Ang ilang nga istorya sa sining Mother's Day episode sang Baganihan. Sa edad nga 73 anyos, matag-adlaw nga nagapangamuyo ang Iloy nga si Trinidad Navarte nga matagaan pa siya sang kabakod sang lawas. Agod pa dayon niya nga maulikdan ang 32 anyos nga anak nga lalaki nga isa ka person with disability. Agaw bag tiil mo. Nagakiang-kiang siya kag nagahabok ang iya mga kamot kag tiil sang mabisitahan ko siya sa Ilabalay sa Purok na Balian sa Barangay Takuling sa Bacolod City. Istorya ni Nanay Trinidad, nagabaligya kag nagauling siya sadto agud mabuhi ang iya ikaanom nga anak nga may Down syndrome. Makalakad na ko bangkalan, bilin ko ni. Pakaagaya, puli ko ya kay napungaw ko na sa iya ya. Mintras nga may kusog pa. Oo, amo lang na ako na salig sing ko, luyan lang nga maayo ng lawas ko, bisan kwan lang ya, di kaya mo nang ginatag sang mahal nga Diyos imo, kundi ang tusunod. May apat pa ka mga kabataan si nanay na nagabulig man sa iya. Ugaling remedyo general man ang palanghabuyan kag may kaugalingon naman nga pamilya. Ati, kung may surusubra ang kabataan, di, makawaslik man. Pero kung wala, ti amo lang niya nakakuhaan ko eh. Kasi ko matagain ko wala kapital para nga makuhaan. Ti amo na ang mga sapat na diho, ginbakla nila kong manok, maglansang pabo, para makalingaw-lingaw ko. Gani masami, nagalibog ang ulo ni nanay kundiin makapangita sang pagkaon. Galibog ng gani ulo ko kay singko, wasway naman ko, bukas na ni. Nagligad lang nga tuig, sang nalupog kag hindi na makalakat ang iya anak nga si Julius. Amo nga siya na lang ang nagapaninguwa sa matag-adlaw nga ulubrahon. Salig lang sa mga Ginoo eh. Abi mo nagyan ni naglupog na di sa ano to nga binulan. Ang ginawa ko man antos nga mga kwan. Sa Tuman Kapuraot, nagamantiner sila sang masudan nga Indian mango agud lang makatibawa sa gutom. Saling naman ko sa mahal nga Ginoo kay pakaaga makakita ka man gyapon. Alin sang una mo lang man ang kun ginakon. Mayaman, sino pag di ba nagabulig kasi mo? Kung kanda kung wadaan ka ti makayo ka pero kung ngayo ka hulam kapuga kun ano da mangulam-ulam ka. Dalawat bibuga sa mga. Si Jasmine Treste kag Annalyn Torres lunsay mga kaingod balay ni Nanay Trinidad. Bilang pareho nila nga Iloy, nahangpan nila ang kabudlayan ni Nanay Trinidad, ilabi na nga nagaedad naman siya. Gani bisan paano, ginatinguaan man nila nga maalalayan ang mag-Iloy kag mabuligan sila sa hangkat sang kapigaduhon. Luligan nito. Atin sa ron mo na lang na si Tiyay ang nagano. May edad naman siya. May edad tigulang yun. Buki ang kiang pa na sa arthritis ba? Tiyan mo na lang na sa kaluin na sa mga utod. Di kung bisa. Kung ano daw sudaan nila. Kung bisa makadto na disa. Ang sitwasyon nila. Ti ikaw kami. Okay sila. Tiyan mo na na yun. Padahata ka ng lata. Sa isang ano pa pa. Kaya kita mo sitwasyon. Sa sitwasyon na nyo makita mo yung sitwasyon nila. Anong usual mo mga isa ginahatag Hata. sila? Di ko na nung ari di eh. Bugas. Bugas ang mga bi. Di kong gisa. Mga tanutan kayo kong gisa. May mga tanong-tanong ng kami di. Nabatsagan mo na yung may mga amunin ng mga tupad. Ang nalipay ko ya. Kay nga ang mga tao diri sa tupad ko, do ako ang bilang nanay nila. Upod nanday Annalyn kag Jasmine ang Grace Pharmacy nga nagpalabot man sang bulig para sa mag-Iloy.
Sa bulig ni Ian Lo nga pamuno sa Grace Pharmacy kag paagi kay Attorney Mark Mayo, nasabat ang ginapaligban nga bugas ni Nanay Trinidad para sa masunod nga inadlaw. Paagi kay Sir Ian Lo sa Grace Pharmacy ang mga bugas. Okay. Damo ni nga bugas tiya rewo isa gini ka no. Isa gini ka plastic nga bugas. Ang padala ni Sir Ian Lo sang Grace Pharmacy. Si Sir Ian Lo sa bulig man ni Attorney Mark Mayo. Ay mga bugas ni. Kag may ara man sa sang regalo kay Julius. Julius, regalo ni Sir Ian Simo. Ihati ka, ihati. May sorpresa man nga grocery items para sa espesyal nga adlaw sang mga kasubo nga iloy ni Nanay Trinidad. Pang Mother's Day mo nga celebration, spaghetti gakaon ni si Julius. Oo, Kabalo ka magluto. ang anak ko ganun. Pang celebrate nyo na yan. Sir Ian, nabing salamat gid ang ginhatag mo sa akon nga bulig. Basi pa man sa uli nga sa uli nga adlaw maka kita ay gid kita. Makapasalamat gid ko sa imo. Para kay Nanay Trinidad, mentras nga may kusog pa siya kag kabakod, magapaningwa siya para mabuhi sila sang iya anak. Anuman nga kabudlayan, handa siya nga atubangon. Malampuwasan lang ang hangkat sang kapigaduhon. Hindi mo kinahanglan mangin gamhanan o kon may ikasarang agod makabulig sa imo isig katawo. Bisan ako o kon ikaw, pwede mangin baganihan. Ako si Nico Delfin, magadala sa mga istorya sang paglaom kag pag-asa sa kada simana. This public service content was brought to you by Grace Pharmacy.